Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapungo nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Anom ka mga drug groups sa Negros Occidental na dismantle na sunuso PNP. Tatlo ka mga miyembro sa gun for hire nga grupo arestado sa Bacolod City. Mga nga negosyo sa Sitio Hermit sa Barangay Biao sa Binalbagan kinahanglan nga magkuha sa business permit. Pagpatukod sa solar power farm sa Barangay Felisa sa Bacolod, ginabi-abi ni Mayor Alvin Benitez. Kag sa good vibes, ginmunag siya nga may polio kag inutod pa ang iyang abutkon pero wala siya sa gyapon nagakadulaan sa paglaom. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga kabataan nga nagamasakit sa karon ang luyag nga tutukan ni Olivia V. Yanson, ang matriarch sang Yanson Group of Bus Companies nga nagsaulog sing iya ika-89 nga kaadlawan. Suno kay Yanson, mga kabataan nga sungi kag mayara sang goiter nga wala sang ikasarang ang luyag niya nga mabuligan. Hindi lamang niya luyag nga maghatag sang assistance pagi sa iya nga resources, kundi magabulig man siya sa pagpangita sang pondo para sa Operation Smile. Si Anay Presidente Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte, First Lady Liza Araneta Marcos, kandaya Senador Amy Marcos, Cynthia Villar, kag Bongo, kag Bacolod Mayor Albi Benitez ang pila sa mga guests sa party ni Yanson sa SM Convention Center kagabi. Ginpasalamatan ni Duterte si Yanson kag iya kabataan sa bulig sa iya sang iya nga pagpapili bilang presidente. Ginapanginbulahan naman sa nga First Lady kag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Yanson kag ginapasalamatan siya nila sa iya nga suporta. Oh, Operation Smile. Mabulig ka sa Operation Smile. So, ang imo mission now is cleft palate. May create natin ang this one. Goiter. Oo. Maski wala ko kwarta, mangita ko kwarta. So, you will not only put out your own money, you will raise money. Okay. If I could raise Anong aim mo sa how many children? as much as I could. Okay. Kaya mangita ko doktor, And your wish for your birthday? I may wish a happiness, my happiness. And I'll do again whatever is given to me. Sa number 9, Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nagapanawagan sa mga Pilipino nga hindi pagtugutan ang iligal nga droga nga magguba sa pungsod. Ang Anay Presidente nagtambong kagabi sa kadlawan ni Olivia V. Yanson, ang matriarch sang Yanson Group of Bus Companies sa SMX Convention Center diri sa Bacolod. Sa iya nga speech, iya nga ginpanawagan sa tagsa ka Pilipino nga dapat likawan ang iligal nga droga. Ilabi na nga ini ang nagaguba sang pamilya. Iya ginsiling nga dapat magapadayon ang pagbantay kontra iligal nga droga bangod kinahanglan nga mapangapinan ang masunod nga mga henerasyon. Sang tio ni Duterte naging masupog ang kampanya kontra iligal nga droga ukon ang war on drugs. Sa number 8, nagpagwa na sang advisory si Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol nga kutob sa tanan nga naganegosyo sa Sitio Hermit sa Barangay Biao ang dapat magkuha sang business permit. Required na ang mga ambulant vendors sukon ang mga nagalibod sa pagkaon nga magkuha sang business permit gikan sa Business Permit and Licensing Office sa LGU sang Binalbagan. Ini ang ginanunsyo sang alkalde subong nga adlaw. Kinahanglan anay magkuha sang barangay clearance antes maka-proceed sa business permit. Sang weekend nagdag sa ang mga tao sa area para masaksihan ang matahom nga view sang barangay Biao. Pagka Lunes, nagpaandam ang alkalde nga hindi pwede ang pagpilak sang basura bisan diin lang. Nagpaanda man siya nga kung magsige-sige ang pamilak sang basura bisan diin, mapilitan siya nga sirad-an ang lugar kag mga taga Binalbagan na lamang ang tugutan magpamasyar didto. Sa number 7,
Tatlo ka mga bangkay nga ginwigit sa Silay City ang posible mga pangayaw lang. May anong pa ka mga pamilya nga nagpadulong sa Silay PNP sa nagligad nga simana para magpusisa sa tatlo ka mga bangkay nga nasapwan nga ginhulog sa idalom sang Uyot Bridge sa sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay sang Disyembre 31. Suno kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, wala sa ilang nagclaim bangod hindi na makilalaan ang mga bangkay nga ginsulod sa sako kag yara na ini sa advanced state of decomposition. Duha sa mga bangkay ang mga tulana. Nagapati si Catalogo nga posible mga pangayaw ang mga biktima nga ginwigit lang sa wala pa makilalaan nga mga persona. Sa pagpangusisa sang Silay City Police, Disyembre 26, sang mabugtawan sang isa ka residente sa lugar ang pagdulog sang color brown nga Toyota Innova sa Taytay. Sunod niya nga nakita ng duha ka mga lalaki nga nagwa sa salakyan kag naghulog sang sako nga iya gindumdum may unod nga basura. Plano karon sang PNP nga mag-request ng DNA test para sa mga bangkay. Kaya kita reported siyang natawag missing person. Tingnan nga itong consideration for the missing person is 24 hours. Wala nakapuli, ina-consider natin ang missing person. But I think the way I see it, I do agree sa mo, sir, nga taga-pangayon, hindi taga-taga sila. Sa number 6, ginaalegar miyembro sang gun for hire nga suspect sa tatlo ka mga kaso, arestado. Arestado ang 21 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa kaso nga murder sa isa ka pension house ang Sabado sa Barangay 32 sa Bacolod. Ang gindakop amo si Jonathan Divina Gracia. Suno kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang spokesperson sa BCPO, si Divina Gracia ang ginaalegar katapos ng gun for hire. Siya ang suspect sa pagpatay sa isa ka lalaki sa Pontevedra sang 2021. Siya amo man ang ginatudlo sa pagpatay sa 28 anyos nga persona sa Barangay Granada kag sa 40 anyos nga lalaki sa Barangay 2 sang tinalikdan nga tuig. Madugay man ang monitoring suno sa pulis bangod sa masami ini nga nagasaylo-saylo. Detained siya karon sa Police Station 1. Sa number 5, sa Banwa sa Murcia, hinablos patay sang ginlabo-labo sa iya nga tiyo. Patay ang 42 anyos nga si Lito Pabura matapos ini ginlabo-labo kagabi sa iya mismo nga tiyo sa Barangay Minuyan sa Murcia. Sunod sa PNP, upod lang nga nagainom kagabi ang biktima kag tiyo nga si Francisco Rose. Sang hinali na lang sila magbaisay. Naong kata ng ilang nga inaway sadto sunod sa pulis kag didto ginkuha sang suspect ang iya dala nga binangon. Iya ginlabo-labo ang iya nga hinablos tubtob mapatay. Nag-surrender naman sa Murcia PNP ang tiyo matapos ang insidente. Sa number 4, lalaki patay hinablos isa sa ginilantaw suspect. Patay na sa masapuan kahapon sang aga ang 47 anyos nga si Jose Ramel Europa. Nakita ng iya siniduguon nga lawas nga may mga igo sang bala sa kilid sang creek sa Barangay Kamandag sa La Castellana. Sa investigasyon sang PNP, ulihin nakitaan ang biktima nga upod ng iya sinihinablos antes matabo ang pagpaniro. Sunod sa pulis, ginhambal sang hinablos sa iya tiya nga may duha ka armado nga nagkuha sa iya nga tiyo. Pero sunod sa PNP, ini ang alegasyon lang sang hinablos. Isa man sa karon ang hinablos sa ginalantaw nga person of interest ng PNP bangod wala man ini naga-cooperate sa PNP. Kag wala makapakita. Padayon ng investigasyon sang PNP. Sa number 3, Mayor Albi Benitez ginaabi-abi ang plano nga pagtukod sa ginakabig pinakadako nga solar power plant sa Negros Occidental. Naindurso na sa Committee on Energy sang Sangguniang Panlunsod ang request ng Negros PH Solar Incorporated para sa resolution of no objection para sa proposed 150 megawatt power plant sa Barangay Felisa sa Bacolod nga matabo sa Barangay Tabunan sa Baguio City. Hindi lang makapasanyog sa ekonomiya ang solar power plant sang solely owned Filipino corporation, kundi sarang pa ini makabulig sa pagpanubo sa baleran sa kuryente. Buta nga labi nga ginaabi-abi ni Mayor Albi Benitez nga nagdihon man sa isa ka power plant agod mapanubo pang presyo sang supply sang kuryente sa probinsya ilabi na sa Bacolod. Nagapating alkalde nga sa bulig sa mga renewable energy power plant sa probinsya kasubong sang biomass kag solar power plant.
mas mapanubo pa ang balayran sa mga konsumidor. Magluwas sa Barangay Felisa, maigin plano man sadto nga solar power plant nga itukod sang pribado nga kumpanya sa Barangay Vista Alegre. Para sa Council Subong, there it's just a matter of time they will approve. We welcome those kind of projects. Sa number 2, 6th District Representative Mercedes Alvarez ang nagapati nga kung may executive order gidman nga mapagwa antes ang pagpasar sang layi nga nagatukod sa Negros Island Region, dako ini nga bulig. Suno kay Alvarez, ang presidente man sa gihapon na magapirma sang layi sa pagtukod sang NIR. Gani dako ang impluwensya nga sarang matuga sang EO sang presidente sa pagpasar sang layi. Damlag pa may mga negosyante nga nagpanawagan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpagwa sang EO antes pa man ang pagpasar sang layi. Para kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang luyag niya nga maghulat na lamang nga magpasar ang layi para sa NIR. Sunod sa iya, sang tiyon ni Presidente Benigno Aquino III, isa man ka EO sadto ang ginpasar kag tigayon nga na-abolish sang tiyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa sa Vice-Gobernador ang proposal sa pagtugas ng sub-regions nga nagatugas ng satellite offices, nagapangatubang sang pagpanghangkat bahin sa pondo. Nagapabilin sa karon sa Committee on Appropriations ang hagna para sa NIR. Kagap iginsiling ni Senator Amy Marcos nga kinahanglan ng isa ka maid-id nga debate para sa NIR, labi na nga mayaras ang opposition sa Negros Oriental. Hindi pabor si Governor Degamos sa NIR kag cultural differences ang isa na diri sa iya nga ginatudlo rason. Suno kay Ferrer, maayo man gani ang debate para mapatud kung anukid ang mga rason nga ginapamatukan sang oposisyon sa NIR. Mahimo man nga may kaangtanan ini sa politika suno sa Vice-Gobernador. I know that it's a very popular position here, but it's still quite controversial in places like Negros Oriental and other areas, and I'm hopeful that there will be a thorough debate because I know that some offices were moved under Governor Freddy Marañon and the previous administration. So I hope that at the earliest possible time we can have a decision. Whatever it is, basta padayon ng NIR, okay ko sina. Pero kung mga sub-office kaga waay pa man waay pa ma-approve and then suddenly kakaso naman ang sub-office. You need sub-office, you need additional funding. So may na lang, NIR na lang yun yan. Ito tala mo na gidlan na nagulat na gidlan na. EO, pwede ka EO, NIR. Amo man nagyapon EO man to sang time ni Pinoy. Dibla, ginkakasman ni President Duterte. Subong niya, we will find na Republic Act. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Anom ka mga drug group sa Negros Occidental ang tigayo na nga na-dismantle sunod sa PNP sa probinsya. Panibagong approach ang kapulisan sa kampanya kontra illegal nga droga, among tagaan atensyon ang programa angot sa drug rehabilitation kag education. Yari ang report. Kabahin ng Ramos Drug Group, De Venegracia Drug Group, Bacos Drug Group, Macondato Drug Group, Vertusio Drug Group kag Burgos Drug Group sa anom ka mga grupo nga na-dismantle na paagi sa Oplan Tokhang kag iban pa nga mga anti-illegal drug operations ng Negros Occidental PNP upod sa pila pa ka mga government agency sa probinsya. Suno kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, bisan pa nabungkag na ang mga na-identify nga drug group, nagapabili ng ila hugot nga monitoring sa mga nabilin nga membro nga nagapadayon sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ang drug group naton actually nang may certification na taganing na dismantle na naton because they're not operating anymore. They're not functioning as a group. They're individual functions na may be considered naton yung hindi naging mabatsyagan just because ato naubos na naton dako. Ang NOCPO ang nangunaman sa mga anti-illegal drug operation sa Western Visayas sang nagligad nga tuig nga may 701 ka mga anti-illegal drug operation nga ginkatikma sa masobra 800 na ka mga persona. Naglabot man sa malapit 108 million pesos ang na-recover nga balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa PNP operation.
Sa panibagong approach ng kapulisan, wala na sang tokhang operation. Sa baylo, pagatagaan atensyon ng drug rehabilitation kag education. Agud nga madamo pa nga mga komunidad ang magpabilin nga drug-cleared area. Ang implementate natin is the collaborations with other agencies like Department of DPWH, Department of Education, for the education and information sa tao regarding the remnants, the evil of illegal drugs, then the Department of Social Welfare for the program for either probably the minors and victims, so when they undergo the program, then Department of Health. Department of Health where all is more in rehabilitation. Ang Banwa sang Pulupandan, Moises Padilla kag Sipalay City kabahin sa mga ginakabig drug-cleared areas sang PNP sa probinsya. Good vibes. Isa ka hairdresser sa syudad sang Silay ang ginbunag nga mayara sang polio. Nautdan pagid siya sang kamot matapos nga madanlog sa banyo. Pero wala ini nakapugong sa iya nga paghimakas. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may barangay Ginhalaran sa Silay City, ginbunag kag nagapuyo ang 52 anyos nga si Reggie Texon. Ginbunag siya nga may polio. Nagatrabaho siya bilang isa ka hairdresser. Sa Manila siya sadto nagatrabaho pero ginpili niya nga magpauli sa Negros kag diri magpadayon sa pag-hairdressing. 2019, aksidente siya nga nadanlog sa sulod sang banyo. Ginpabayaan niya lang ang nagungot-ngot niya nga butkon sa pensar nga maayo lang ini pero na-infect ini. Gani ginabisuhan siya sang doktor nga utdon. Pagkatanlog ko, doon pabayaan ko lang, wala ko ginsapak, hasta nga doon naglagob sa balak. Ano talaga ginagawa sa ospital, gin-x-ray kag-ultrasound, nagsaka ng infection. Dapat, ang sa bakalo doctors, aning otdon gid kay para na magsaka infection sa heart o. Nangin mas mabudlay pagid ang kahimtangan ni Reggie pero wala ini nakapauntat sa iya sa pagpadayon sa pagpanikasog. Bisan may isa na lang kakamot, nagapadayon siya sa gihapon sa pagpanggunting, pagpanglugom sa buhok, kag pag-rebound. May mga tion nga kinahanglan niya man sa bulig sang iya nga hinablos. Despite sa natabo, kasi gikagapon. Sige man Japon, kisa gum service, home base, amo na lang. Atod ki sir. Makaya lang nga bisan isa nakakamot. Ara ang inablos to ga-assist sa ako. Pero kung ikaw lang isa, kaya gyapon I think. No? Kaya kung magunting lang, malugom, pero dapat kung mag-rebound, may assistant gid. Nag-intra siya sa isa ka pa-contest para sa mga persons with disability sa paglaom nga makadaog sang 100,000 pesos. Luyag niya kung tani nga gamiton ang kwarta sa pagpatakod sa prosthetics nga kamot. Pero sa masobra isa kagatos ka mga nagpasakop ng PWD, kutob lang siya sa top 20. Pero wala siya nagakadulaan sa pag-asa. Makunat siya sa marason nga mga pa-contest para sa mga PWD para matigayon ang iyahandom nga makaangkon sa prosthetics nga kamot. Wala ka lang give up. Wala, hindi ko yan mag-give up. Mabato gid ko yan sa katapusan. Si Reggie, ang Vice President sa ilang grupo sa PWD sa ilang barangay. Para sa iya, ang mga nagkalihitabo sa iyang kabuhi ang nagpabaskog pagid sa iya para atubangon ang pangadlaw-adlaw nga mga pagpanghangkat sang kabuhi. Barbs, ang mga kasubong ni nga mga hairdresser, isa man sa mga naghatag sa aton sang inspirasyon, no? Labi na sa mga may nagina pangatubang man lang nga problema sa kabuhi. Grabe Nick, no? Despite that, padayon ang iyang paghimakas kag panikaso. Kagamuyad to napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagat sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, maayong hapon.